Action Radio Philippine Standard Time las 6:35. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes, sa 20 nga bulan sang Oktubre tuig 2022. Anano naman ang mga balita kag isyo nga aton daydayon para karon nga adlaw. Uy, ang oral argument pati gayunon Oktubre 21. Desisyonan dire kon bala paisulon o kon padayunon ang barangay kag iske nga eleksyon. Depende niya sa wisdom sang Korte Suprema. Isyu sa katapos sang media, si Abalosa nagpangayo dipinsa. Pila sang aton sini mga kauturan diri sa Bacolod, nagapasalamat gid sa aton sini nga mga lokal nga opisyal. Nagsaka kuno ang pagsalig sa mga negosyante sa Bacolod, kag ang Bacolod magabato naman sang fire truck kag pila ka mga brand new nga patrol para sa kapulisan sa pagpaningwa ni Congressman Greg Gasataya. Ining mga balita Action Radio Philippine Standard Time las 6:37 ang oral argument sa petisyon angot sa posible paglapas kuno sa laye sa Akta Republika numero 11-93-5 nga nagapaiway sa eleksyon sang barangay kag iske. Alas 3 ang takna sa hapon, Oktubre 21, magasugod ang argumento. Angot sini nagmando ang Korte Suprema sa Comelec. Subong man sa opisina mismo sang presidente paagi kay Executive Secretary Lucas Bersamin nga mag-submit sa ilang komento sa petisyon tubtoba alas 12 sang ugto. Ini hisugtan sang grupo sang mga katapo sang Korte Suprema. Sa enbang sesyon, nahambalan nila talakayon mas temprano kay ang Disyembre 5, lapit na lang kayo. Kung madumduman, ining layi ginlagdaan ni Presidente Marcos sa tong Oktubre 10 sa pagpaisol sang eleksyon sa barangay kag iske halin sa Disyembre 5 pakadto sa Oktubre 2023. Suno sa Comelec hapon, tio na ini nga ang High Court mag-aariglar na isitel ang isyo kon bala may poder ang Kongreso sa pag-extend sang termino sang mga barangay kag iske nga mga opisyal. Dire, matapos ang isyo ang kontrobersyal nga pagpaisol o kon pagpadayon sang eleksyon. Diri man mahibalaan ang poder sang Kongreso, Kamara, kag subong man Senado. Lakip na ang opisina sang presidente nga naglagda sa pagpaisol sang eleksyon. Amuning ginahulat sang tanan, makahalawat-hawat ini ang desisyon sang Korte Suprema. Diri maibalaan ang kwestiyon na muni. Kung magsiling ang Korte Suprema dayon ang eleksyon, ba daw subol gawa no? Oktubre 20 na, laso nga bulan, Nobyembre na, Disyembre 5 ang eleksyon. Pero kung pamangkuton mo, ang Comelec daw preparado sila. Lantaon ta, hulaton ta, hindi kita magpasiuna sa desisyon sang Korte Suprema kung ano ang iya mangin desisyon. Naglapas bala?
ang Kamara, Senado kag ang opisina sang presidente sa laye sa pagpaisol sang eleksyon sa barangay kag iske mahibal-an tay na paagi man sa desisyon sang pinakataas nga korte, ang Korte Suprema. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:40 na. Balik ako pagkatapos ini. Life extension. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, sabi, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kanusin mo cellphone, sa imo Gahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala mo message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pa gidaw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong kaya ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad.
Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos okay. Tapos sa may eskwela. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, Nagligad siling ni Interior Secretary Abalos, sila niya ako na lang ga pangayo dispensa sa katapo sang media sa natabo bala daw nagpanik sa pagbisita sang duha ka reporter sa telebisyon kag isa ka anchorman sang radyo sang mga katapo sang kapulisan may ara uniforme may ara wala uniforme. Si GP Soriano sang GMA7 sila niya nagbisita wala gano permi kulbaan ko. Ang reporter sa ABS-CBN nga si Adrian Ayalen ginbisita man pero naga-uniforme ya nga police officer. Ang isa ka anchorman sang DWIC pareho maka-eksperyensya man sang pagbisita sa kapulisan. Siguro duha ka bagay nakatuga siya panik, nakatuga siya kakulba, pero sa piyak ka bahin, base kon makabulig man, matuod ang kapulisan sa paghatag proteksyon sa katapo sang media, bangod sang madamo na nga pinamatay nga katapo sang media. Pero kinanglan sang siguro, sang pagpahibalo kapos man lang sina, palayag sa mga radyo, pamantalaan, telebisyon, nga amo ini nga mga inuras, amo din nga mga binulan, wala lang mahibalan, bisitahan kamo sa mga police uniform, pamangkoton kamo, kung bala may mga pamahog sa kabuhi ninyo. Di kundi may ihibalo na kita. Pagbisita sa pulis sa puluyan ta, medyo wala na dapat kulbaan. Kay ginanunsyo na sa mataas nga mga opisyal sang kapulisan nga magabisita sila. Langkoy pulo pamangkot kung mga may ara pagpamahog sila kabuhi. Budlay man kay ti kapoy man mo. Hindi ka kulbaan nga ang history lang tawabla nagapakita 200 kakatapos ang media ang napatay sang magpungko si Presidente Cory Aquino sa pwesto sa tuig 1986, 17 kakatapos ang media ang napatay in line sa ila duty. 15 sa panahon ni Presidente Fidel Ramos nga nagkala pugday nga katapos ang media. 5 sa panahon ni anay Presidente Irap Estrada. Pagkatapos 113 mo, pinakadamo ya sang panahon ni anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo. 32 sa panahon ni Presidente Noynoy Aquino. Lantawab lang history sa mga ginpamatay nga katapo sang media. Ambot silingot ti kulbaan ka man na wala ta makahibalo kung bala pulis, kung wala ga uniforme, wala ta kahibalo kung anong toyo. Kabudlay tuod mo kay kadamo sang media na nga nagkalatumba, amo na nga da medyo gabatyag na kita kakulba, nagatuga ini sang panik ka sa aton mga kauturan, bangod sang nagkalatabo nga pagpamatay. Tiya makmusudlon kayas balay mo, nya pulis ko, ti okay, pakita sa sang iya sini nga mga kodado da nga para pernalya, gali lain tuyo ya, ti gulpe kalagron niya nga pusanganda, kundi tumba, amo ina nga nagabatyag kakulba ang katapo sa bidya. Pero kung may pasiuna, panawagan, mga palayag sa opisyal, mga general, abida, kaga DILG secretary niya, di ka mo mapakulba kung may magbisita nga pulis. Kaya ina sila nagaproteksyon sa inyo. Daw maayo man. Ini wala sa kung anuman nga paandam, wala sang anuman nga balita, wala sa kung anuman nga pagbahibalo, gulpi lang sudlon kaya sa pulis. Di kundi kulbaan ka, pisan sino man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Balik kami pagkatapos ini. Ang nasaligan ng mga produkto imo sang SED Marketing, SED Panyawan Test. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka. Kay inatan Sa 54 daw masanag ang palaabuton sang siyudad sa Bacolod. Siling ni Mayor Albi Benitez daw nagsaka ang pagsalig sang mga negosyante sa siyudad sang Bacolod sa idalom sang iya administrasyon, lakip man ang pagpasalamat niya kay Congressman Greg Gasataya. Dako ang nabulig diri sa siyudad sang Bacolod
ang mga plano kung magtuluhaw na ni siya ang Bacolod General Hospital subong man ang madamo pa nga mga proyekto nga magtupa sa syudad sa Bacolod kag mga kayuhan of course. Ti may nabato na gani ho ang Bacolod isa ka unit sa fire truck halin sa DILG. May kapasidad ini nga 1,000 kagalon. Ginton over na ini ni DILG Secretary Binhor Abalos sa Bureau of Fire Protection National Headquarters. Upod to gani si Pau, si Councilor Pau si, upod ka Regional Director Superintendent Jerry Candido. Tisiling ni Congressman Greg Gasataya, salamat gid sining pila ka mga pag-turnover nga ginpangabay sa kongresista diri sa syudad sang Bacolod. Bag-o nga fire truck kag posibilidad magluwas ni suno kay Congressman Greg Gasataya nagpangabay man siya brand new patrol vehicle para sa kapulisan. Amo ni ang maayo sa isa ka banwa, isa ka syudad, sa isa ka probinsya kon gahilituhog bala kag wala lang nagahinisaay, wala gabalbalanay ang mga national kag lokal nga opisyal. Kung gaintindihanay lang ang lokal kag nasyonal nga opisyal, ang kongresista kag ang alkalde, wala problema. Ang botsilingon magauswag ang isa ka syudad. At hindi man na malikawan niya nga may ara da bulo batalya, may ara da medyo may jutay nga pag tinulukay masakit, may hinisaay kag iban pa. Pero ti inatanan panakot ina sang isa ka gobyerno lokal. Ang importante ya nga ang mga opisyal nagatungod sang ila sini nga mga obligasyon, nagabutang mga proyekto, nagabutang sang kayuhan, nagatukod sang pila ka mga establishmento para sa pumuluyo sang syudad sa Bacolod. Ti daw medyo puerte ko no ang salig sang mga negosyante sa syudad sa Bacolod. Ti daw maayo ining patimaan posibilidad sa masunod nga tuig basi kung mas magauswag pagid ang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:57. Balik ako pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Hi, I'm Dr. Michael. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sang mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit.
Nagapadayon sa gihapon ng pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in Aksyon Radio Philippine Standard Time, la City 2 na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!